Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Analytical, fearless comment. Aksyon! Firing line! Alas 6:53, Aksyon Radio Philippines Standard Time sa lawat Bacolod kag Pilipinas, Bugos sa kalibutan. Mayong gabi, good evening. Welcome sa Aksyon Firing Line. Yari kita sa Lunes, Agosto 22, tuwig 2022. Aksyon! Firing line! Inyo ka aksyon Marlon Hinuvaya tubtub sa tak ng alas 9. Sugod sa bunga unang adlaw ini sa pabukasang klase para sa school year 2022 kag 2023. Apa unang adlaw mga ka-aksyon, ginupdan kon ginduganan man sa pagtupa sang mabaskog nga ulan kaina sang aga. Aksyon! Firing line! Diri sa Bacolod, damo-damo sa mga estudyante ang naalang-alangan plus ang problema sa trapiko sa mga mayor nga dalanon na eksperyensyahan man. Aksyon! Firing line! Pero antes para man ang tanan diri kita sa paghimelo sa lakat sang panahon ta, lakat sang tiyempo kay may ara sang una tropical na depression pero nag tropical storm na siya. Bonsilingon bagyo ay sa ring kategorya tropical storm nga si Florita. May pila sa mga lugar ginpaidalom sa storm warning signal. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Ano ba lang labing ulihing monitor sa katos sa nga PDMPD Aksyon Gani Republika. Aksyon Gan mayong gabi, please come in. Sige Mar, mayong gabi no sa atong listeners, mayong gabi. Ari lakat sa aton tiyempo sini nga gabi. Lunes kita karon Agosto 22 tuig 2022. Tropical storm ang classification niya, daw kategory na si Florita. May local name ni siya nga Maun, no? Maun. Kag nagaantad din sa distansya 155 kilometros ang kadayon sa Kasiguran, Aurora. Sa babaw siya 16.2 degrees north, 123.6 degrees east, no? May kabaskugon ini siya nga hangin 75 kilometro por ora. Nagamadlos in siya masobra sa 90 kilometro por ora kag nagagiho in siya padulong sa direksyon nakatungdan westward sa sulod sang 15 kilometro por ora. Wa ay labot sina may ara kita nga sa outside bar. Aktibo man siya nga tropical cyclone o kung isa ka bagyo. Tropical storm man o kung kategory to ang iyang classification. May international name isa Tukagi, no? Tukagi. Ang iyang nahamtangan 3,200 kilometros na sidlangan sang pinakapunta sa naminan sang Luzon, no? 25.0 degrees north kag 151.5 degrees east. Layo-layo na siya, no? Manugpangot siya, manuguwa sa aton nga PER. Ang iyang persa 65 km por ora. Ang madlo siya masobra sa 80 km por ora. Kag direksyon niya ni northward, no? Pa saka sa babaw, no? Ang mapagyuhon nga tiyempo ari sa Cagayan, sa Isabela, Quirino kag Aurora tungod sa kay tropical storm Florita. Ang maulano nga tiyempo nga may pagmadlos nga huyop sang hangin halin manigyapon kay tiis Florita umni mga lugar sang Cordillera Administrative Region sa Ilocos Norte, Cagsor, La Union kag Pulilio Islands, no? While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon, upod na kita diri sa kabugusan sa Kabisayan, Region 6, 7 kag 8, no? Western, Central kag Eastern Visayas, subong man ang Zamboanga Peninsula. Maka-eksperyensya kita magalumon ng kalangitan, may lapta-lapta na pagtupa sang ulan kag pagpanagob. Tuga ini sang trough o kon extended elongation ni tropical storm Florita o kon sa sirkulasyon niya dinalaptaya ang panganod, no? So amo ni may condensed rain shower siya nga dala sa aton. While sa iban nga bahin sang Mindanao medyo maayad-ayad pang ila tiyempo, may pag-uum-guum lang ang ilang kalangitan hasta nga magal umon ang kahawan. May naligwin lamang ini nga mga pag-ulan o kung pagpanaguob nga tugas ang localized thunderstorms.
ang aton nga seaboard kabugusan sa Kabisayan kag upod man ang sa iban nga bahin sang Luzon. Ari kita sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin na bagat na nakatungdan southwest aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Pero ang aton nga baybayon kalmado sa gihapon, wala gale warning advisory hinbatak ang pag-asa sa aton. Nagtaas lang ni siya. Ang aton nga wave height 1.2 to 3.1 meters. Ang aton nga astronomical tide. Medyo natandog lang gamay ang aton nga sea surface ang man nagbulo-balod-balod kag nagdahas ang aton nga astronomical tide. Kag sa aton nga tropical cyclone bulletin number 6 no. Mintinado ni Florita ang iya kabaskugon padayon isa nagagihon nakatungdan sa Philippine Sea no, east of Aurora. But sing ganun ay pa sa landfall. Kag ang epekto ya sinadire ang ari lang sa aton sa masunod nga 24 oras ang southwest monsoon magadala ini sang maulano nga tsimpo diri sa aton sa kabugusan sa southern Luzon kag western Visayas no, western Visayas. Ang weather advisory number 2 gin-issue kag inas ang aga kag ang 24 oras 24-hour public weather forecast nga gin-issue sini nga hapon. Wala sang iban nga signal o tropical storm warning signal kundi signal number 1 lang no. Ari lang ya sa Luzon, wala pa ang Visayas kag Mindanao. Luzon lang ang iyang epekto. Pero ang dulot ya sini ang lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob. Subong kalmado base karon dugay-dugay may ulan na ta nga malapot ta sa sirkulasyon sang trough o kon extended elongation ni tropical storm Florita. So man lakat sang aton tiempo. Para sa kasayuran naman sang aton nga mga listeners no, especially dira sa isyo naog sa Linawon no, Linawon. Kawayan. Ang aton nga taob alas 3:40 kag ina sini nga hapon punto o kon 1.0 ang hunas alas 11:27 sini nga gabi punto 1 metro ang kadalumon ang kanabawon kag alas 5:38 buwas sa aga magapakita ni si Haring Adlaw matunod ni siya alas 6:03 karon sa hapon. Medyo mabugnaw ang palibutan, nagahamboy ang temperatura ta 25 hasta 31 degrees Celsius o 87 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit aksyon mar. Lakat sa atong nga tiyempo sin gabi. Akson gan ining gagin mo na mga tropical storm nga si Florita. Ano kayhan ang kalawig ko niya sa nga mag hali kung mag was kung mag ano sa aton di ba pabatsyag sa aton din sa Pilipinas sa par ari sa aton nga kwan nga forecast position ang forecast position niya August 23 was no ara siya sa baybayon sang Dilasag Aurora no kag alas 2 sang hapon buwas nga adlaw ara isa sa vicinity sang Piña Blanca Cagayan no Cagayan dito sa pinakasiwel-siwel gid sang punta sang Luzon. Agosto 24 alas 2 sang kagahon ara siya 200 kilometers west of Calayan no. Naka-traverse na siya no sa Luzon kag August 24 alas 2 sang hapon west of Calayan Cagayan na siya, outside na siya sa par. So 23 kag 24 mga duha pa ka adlaw no. Kay subong naga-intensify siya ara siya sa open high seas. Kag siyempre pag intensify ya kon maka-traverse ni siya sa Luzon, ang hatakon niya naman amo ni ang baybayon sang Balintang kag Basi Channel sa Babuyan kag sa Batanes Islands no. So by August 25 sagwa na sa Sangfar no. Alas 2 ang kagahon 650 kilometers west of Itbayat Batanes. Dason ang Pizza 25 no, mga tatlo na ni kaadlaw alas 2 ang hapon. Wa man siya gyapon sa vicinity o kon sa aton nga PER no. 915 kilometers west of extreme northern Luzon o kun aran siya sa vicinity sang Guangdong mainland China.
Aha. So, muna, So, ang iyang forecast position, 23, 24, 25. Ba- Pero bisan magwa na siya, Aha. ang idulot yan sa gihapon, aksyon maramo ni ang sikad niya, ang southwest monsoon. Dan sa southwest monsoon. So, maulan ng Japon, Yes. ang ato nga chimpo. So muna, hindi man tingala mga ka-aksyon ta, nga base kung permis sila mag-experience sa pagkatupa sa nga ulan, bagod nga malawig-lawig galing pagpanilag ni sa aton ni tropical depression nga si Florita, no? At least makaprepare sila temprano pa-aksyon ka. Oo. Ah. Tropical storm ang iyang classification. Oo. Ah, May posibilidad pa nga mag-intensify siya sa mas intensify pagkapagin. siya. Oo. Kung ako patanawon sa aton weather observation sa aton experience siya, basta ang isa ka bagyo ara siya sa open high seas, Oo. ma-induce siya Oo. sang pwersa, maka-accumulate sa pwersa, most likely masaka ning kategorya sa number 3 o kon severe tropical storm, no? Mhm. So labayan niya lang ang siwil-siwil sang Luzon sa Oo. nasidlangan ang muni ang Kalayan, pasaka na siya sa Balintang kag Basi Channel, no? Nagabang diri ang Pilipinas kag ang Taiwan. Oo. So West Philippine Sea na siya. Ti damor nga hanuton niya naman ning Guangdong province sa mainland China. Oo. Yes. So muni siya, Action Mar. Salamat Aksyon na gan. Thank you kagamay gabi. Mayang gabi. Action firing line. So, importante ito may tempranong ihibalo ang mga ka-aksyon talaga na sa ginikanan ng estudyante, bla, no? Lauman gihapon naton ang maulanon nga tiyempo, maulanon nga panahon. Kay kaina sa aga sa nasiling tara mga ka-aksyon, hindi ba good man, no? Sang tropical storm, Florita. Si Florita, mga ka-aksyon, amon isa ang ikaanom nga typhoon nga nag-igo dari sa pungsod Pilipinas sa mga 2022. Action firing line. Parang nga may ara kamo sang preparasyon kay sa nasiling na kaina dari sa Bacolod kag Negros Occidental, damo sa mga estudyante ang naalang-alangan plus ang problema sa trapiko sa mga mayor nga dalan na eksperyensyahan man. Action firing line. Firing line. Nagdugang bla sa problema ang pagatupa sa ulan, no? Kay butang tabiwa ay nagtupang ulan, ang traffic ma problema gaya bagod man sang pagbukas sang klase sang mga bulutuan pribado man o kon pampubliko. Action firing line. Ang problema sa trapiko sa Bacolod dugay na ni mga kaksyon nga nagakatabo labi na gid kon magbukas ang school year. Tingin na siling man nga basta gani ang isa ka syudad highly urbanized city, pareho sang syudad sa Bacolod, damo sa populasyon, damo sa mga estruktura, kag damo man sa mga salakyan, normal lang nga gakatabo ang problema sa trapiko. Action firing line. Pero kung may maayo lang nga pagplastar sang traffic plan, mga kaakson, plus istrikto ang pag-implementar sang layes trapiko, hindi gid siguro matabo ang ginasiling pagginutok sa mga salakyan. Action firing line. Kung ang mga salakyan nga dumilian nga maglabay sa dalan, dapat dumilian. Kag ang pwede lang nga tugutan, kag mala kamay na bakal nga implementasyon sang kasuguan, minano pagkadamo sa salakyan, magutok man purte kon maplastar sang maayo, hindi gid tanto ang problema nga tugahon. Action firing line. At least hindi lawig ang pagpundos ang salakyan. At least flowing ang trapiko. Pero kung lawlaw gani ang implementasyon plus ang pag-istrikto sa layis trapiko, gumon-gumon gid ang matabo. May ara sang pamuyayaw ka nga mabatian sa driver sa salakyan, pati gani ang di pasahe, gapa muyayaw mga kuhisa. Action firing line. Di blapiktado mo ng lista nga duty mo. Ti kaina na esperansyahan gid ang pilas sa di ka mga dalan dari sa Bacolod City particular ang may ara sa ginatuwag nga intersection bala. Kung pigaw-pigaw ikaw nga driver, hindi ka kabalo mangita sa iban nga lagyan nga pwede mo yamunotsan, nung hindi ka bala maipit sa grabe kalaba nga linya kang papundo sa mga salakyan, ti maipit gid ka sa uluhi. Action firing line. May inuras lang pag tener mo may ara. Prote kon swepto mo na mga lagyan dari sa Bacolod City, damo ka niya sang pwede lotsan basta
Hindi ka lang magsugata, hindi ka lang ining tawag counter flow bla. Ha? Kay si taon gid ka kag kung magkita ka sa atos sa otoridad, pwede gid ka nga dakpon. Action firing line. Damo sang lusot-lusot diri sa Bacolod City, di bla? Kung mayo ka lang mangita sang pwede gid nga maagyan. 8 minutos na kaligad sa taktang alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Ano ba lang mga balita nga dapat nato sa nga pagkatutukan? School Opening Day. Kapin 28 milyones ka mga estudyante sa bugos nga Pilipinas. Balik eskwela subong adlaw. Action firing line. Firing line. Si DepEd spokesperson attorney Michael Powa agin kalipay niyang resulta. Bagod wala sang major incidents kag way man sang dako nga challenges nga namonitor sa pagsugod sang bukas klase today. Ang gasaling ni POA, padayon pa sila nga nagapag-angot sa mga DepEd regional nga talatapan, sa mga regional directors, ago ni baloon kung nanong sitwasyon sa mga bulutuan. Ang una nga nakita ko ni sa assessment no, sa nga DepEd, mas mayo-mayo kuno kay damo sa mga estudyante ang nakitaan nga nagasunod sa protocols, no? Ay iban nagapangalag-ag pa kung anong ila sa nga dapat himuon kay manti first day of school mo. Oh, may pilaban sa ka mga eskwelahan nga nagpatigayo na gani sang morning exercises. Action firing line. Ining 28 million students more or less halin sa public kag private schools ini siya. Amo ini sang kanabuon sang mga nagpa-enroll subong nga school year, no? Ginapaabot ang base kon madugang-dugangan pa ini. Kaya kung basihan ta ang calendar of activities sang DepEd, subong man nga adlaw ang katapusan nga enrollment, no? Kaya nakita tara ang enrollment period nagumpisa July 25 until today. Until August 22, subong nga 2022. Action firing line. May istorya biya nga nabalaan ko, angot sining tuig nga 2022. No? Ambot gakatabo, dugay na dugay na natukiban, o galing liwat lang nga natukiban. Ining tuig 2022. Ang edad mo, i-plus mo sa tuig nga ginbunag ka. Kay ang sabat sa na 2022. Action firing line. Di ba lang, nagyan mo na sa Ulray? Nagyan mo na way? Pila edad mo ganit subong? Hindi ka lang, pila edad mo? Ang edad mo, i-plus sa tuig nga ginbunag ka. Kay ang gwa sa na is 2022. Oh, itry bla. Kay amo na istorya sang 2022. Action firing line. Oh. Ang edad mo subong, i-plus mo sa tuig nga ginbunag ka. 19 amo na. Dason i-plus mong edad mo, ang gwa sa na 2022. Action firing line. Correct. 2022, Max Oliver, 2022 man. Amo na istorya sang 2022. Action firing line. Amo nang pinasahi. Kinamuno kong 2022, amo na ang istorya nga nakuha ko. May angot sa sinang 2022. Oh, sige, sa inyo na be. Itry nyo para mapati kamo sing sugid ko. Action firing line. Pila edad nyo subong? Oh, ang edad nyo be 10. Oh, pila mo 10. Na bunag ka 1980. Oh, 10 plus 1980. Sige be. Action firing line. Basta mo na. Action firing line. Ako ni try ko bikaron be ko mo matuod na. Action firing line. Ang 28 million students halin sa public kag private schools amo ang kanamuon sa mga nagpa-enroll. So ano pa ni madamo pa ni ang enrollees mga kaksyon ang mga learners, ha? Mas damo ni bagod nagdangat na sa 101% ikumparar sa enrollment figures nagligad nga school year. Ang projection sa DepEd is 26.8 million mo. 28.6 million. Ti mga 28 million na, no?
ang projection nila mag-action, ti lapit na lang. Pwede pa ang mga late enrollees, pwede pa mabaton, o galing ka ba ti jutay na lang guro na sila. Action firing line. Ang alawan sa mga manunudlo, ining pagpanagtag, bla nagsugod man sa buong adlaw, na August 22 man. Pero ano ang problema? Nga dapat malang asulbaron kung edukasyon nato sa mga pag-istoryahan. Sa gihapon, why sa iban, kundi ang kakulang sang hulot-bulutuan. Action firing line. Firing line. Kag kakulang sang manunudlo. No? Dapat kibandugangan tang mga manunudlo. Kaya kung nagadamo ang mga estudyante, nagadamo ang mga nagapa-enroll, kag ang mga manunudlo, same gyapon ang kadabuon, sino nagalokdos ang problema? Ang mga manunudlo. Action firing line. Amo ni permeng ginatubang nga challenges sa school opening day. Labi na dito sa may National Capital Region, no? Kag sabahin sang Calabarzon. Bangod sa pagdamo to sa mga estudyante. Amo ni taning hatagan tutok sa mga opisyal nato sa gobyerno, no? Sa mga nagapain blasang pundo sa DBM, kag sa mga maalam ta nga mga opisyalis subong, aber painin nyo man sa dako-dako nga pundo be. Kaysa hindi katuman ka importante, hindi man siguro problema ang pagpangita sa pundo siya. Kayo na best kung kaisa gani. Ang pundo da nga ginatigan-an, mga webang gani sa pulos mo kung kaisa sa mga plano kag proyekto nga kung kaisa hindi ta maintindihan. Why palabot da ang sadto controversial nga pork barrel nga ginahatag sa pila ka mga o ginahatag sa ginapain sa mga mamalidha nga ti sa ulihit tumupa man lang gali sa bulsasang pila ka mga politiko. Action firing line. Ginabensyon tara ka manti ilisipon wala na daw sila mo. Ang iban gani nagtalalapos ng ilas sa determino kag may mga pending man nga kaso. Gindula man tuod to ang pulo pork barrel to. Pero do may ara naman gyapon ginbulos kag daw pariho man sa pork barrel o galing ginilisa lang alan. Action firing line. Firing line. Yari nga tuman niya kay importante ning pagpatukod sa school building ni kag pagdugang sa mga manunudlo. Daw hindi pa pag-aprubahan kag daw hindi pa pagpainan sa pundo. Ang panawagan sa DepEd amo na panawagan sa mga manunudlo, no? Amo na mo dugangan nila sa nga pundo. Kulang gyapon ang pundo sa ila sa nga operasyon. Action firing line. Ti mahuya kamo mga ka-aksyon, no? Mahuya kamo mga opisyal ta pila ka mga opisyal ta sa gobyerno. Diri sa lokal nga bahin sa Bacolod kag Negros Occidental, dugay-dugay ibaloon taman be kung ano ang naobserbahan, nano ang naeksperyensyahan sang pila ka mga manunudlo sa nagkalain-lain nga mga eskwelahan. Tawhay kag nangin tayo yun bala. Ang pagbukas sa unang adlaw sang klase, sa bilog nga Pilipinas, may ara sang union o kon grupo, no, nga Alliance of Concerned Teachers. Ining ACT, ti ano balag ACT, ginakabig pinakadako nga organisasyon, pinakadako nga union, o kon association sang mga manunudlo sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Tiguan tanong-dugaya nga makaistorya ang presidente sang ACT, no? Dari sa Bacolod or sa Negros Occidental nga si Sir Nitoy Makilan. Action firing line. Alas 7:17 Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Angot sa kakulang sang kwarto bala sa eskwelahan niyo. Ari o galing ang permi mabatian nato sa gobyerno. Daw sila lang galing permi ang isakto eh. Kung nagambal bla, ang guwa nga daw ti, why nagidya sila sang nakitaan nga pamaagi, mayara man siguro o galing daw ginaanuman, ginaplor plastar-plastar pa. Action firing line. Para bisan madugang-dugangan dalang kuntaning kwarto ta, ang mga classrooms na tundi. Ang balita nga ti, bisan pa sang mga reports nga may ara sang pila ka mga eskwelahan ang nagreklamo sa kakulang sang classroom, nga natawag bala classroom shortage ba ni? Si Vice President ka Education Secretary Sara Duterte sa mga Monday, nagsiling siya nga hindi inirason para hindi mag-eskwela mga estudyante sa pagbalik sang school year in-person classes. Hinambal ni sang DepEd Secretary sa National School Opening Day Program dito ni sa may Dinalupihan Elementary School sa Bataan.
Anong siling niya may mga eskwelahan sa Visayas kag Mindanao. Ti diri sa Visayas, damo sa problema nga mo ni. No? May mga eskwelahan sa Visayas kag Mindanao ang kinahanglan sang dasig nga reconstruction kag rebuilding bagod sa halit sang Bagyo Odette. Ti may Odette gid man to, ano ba lang Odette? Ha? Diri sa Southern Negros humalit gid sa ato sa dako ni. Action firing line. May punto man pero ti dapat nitutukan man. Nga masolbar sa ulihi ini nga problema sa classroom shortage nga ti delikada na rin nga ginawangal sa mga manunudlo ta. Kung eskwela, may eskwela lagi na iyang kabataan. Pero mas maayo pagkikuntan ni Nga kung sila ang nag-eskwela, may maayo man sila nga maplastaran nga hulot-bulutuan, di ba? Action firing line. Hindi kayo nagaginotok kada mga preso sa sildas na. Hindi ka nagaklase sa hayob-hayob, no? Ti mayob lada. Ang ibang kaklases na lom kahoy nga serisa ho. Mahugani o kon eucalyptus. Ano ba lang kadelikado na? Mayo lang ko may atop da. Kung may atop, ano ba lang ang inikahoy ni? Hindi balik ko, may mga iras na. Action firing line. Way makong baluoy sa mga estudyante ba? Ang ibang kaskulahan, nag-implementar na lang gani sang shifting schedules. Subong nga school year niha, shifting schedules. Isa sa aga, isa sa hapon. Para lang maamuma ang mga estudyante. Kaya manti may ginapatuman pa subong nga health kag safety protocols. No? Para nga at least ba siguro wala nga ginatuman sa mga estudyante kag manunudlo ang ginatawag nga physical distancing. Ang iban gito nga tunga pag ang mga classroom sa duha mo. May ara man gin pagkamaayod na lamang nga ipatuman ang ginatawag nga blended learning. Para hindi matabo ang ginatawag overcrowding sa mga students sa kada kwarto. Action firing line. Sa taga-gobyerno batian yun Ang iban nga aras gobyerno mayo lang ni maghambal. Kag kung magreklamo ang mga manunudlo, daw ay pag-ani ginapapatian mo, di ba? Nakitaan ko di. Ang isa sa mga rason sila, bagat una bes, ang mga aras gobyerno, why na sila kaagi nga nag-eskwela sila sa kwarto nga grabe kadamo sa estudyante. Action firing line. Ang iban guro dahil naka-experience sa ibang protect kalabanan da wagid. Wala man na sila makaagi kag maka-experience sa kabudlayan nga nabatsagan sa mga manunudlo nga nagabaki-baki lang sang klase bagod sa kakulang sa mga classrooms. Tilawin nyo bala, bisan isa lang kadlaw, kamo tudlo sa mga estudyante, nga way sang kwarto kag ara lang sa dalom sang kahoy. Ang atop nga serbi makakson handong kag para hindi sila mainitan, trapal, sako kon tarpulin, tilawin nyo be? Action firing line. Hamalon lang sa gobyerno, no excuse, yes. Pero ni tanan nga tion, amula ni permi ang mabatian sa mga maestro, maestra, kag estudyante. Action firing line. Ano pa ginibasa nga balita sa bayan sang nasyonal, ari monuhon ko ginende gindi pwede nga kaligtaan. Naton sa nga panatuntunan, ining bulig man tani o galing daw golpihanay nga tag-taganay. Action firing line. Ang resulta sini damo ang nagpalangluya kag nag-apply ho. Hindi sila nag-apply, nagkalalipong May aragid man nagkalalipong sa ibang nga lugar. Ano-ano malang stampede kita mo yaman. Action firing line. Ano-ano malang grand rally sang isa ka politiko nga kandidato sa eleksyon. Di ba? Sa isa ka sunod nakita ko sang Sabado, ang ginatumod na di makaksyon pagpanagtag sang DSWD. Sang educational assistance sa mga estudyante nga apektado sang krisis. Action firing line. Pinitin siya pa imo sa linya nga dihamak mo. Ang kwarta nga ginhatag kag igahatag pa lang sang DSWD para sa mga estudyante nga apektado sang krisis. Ginhatag bagod may nahatag na gidman, igahatag bangod may schedule pa nga tagtaganay. Action firing line. Tumpak kag kampyon pabatian, di bla? Sino bala ang di gusto nga tagaan ka bulig? Gaan ka kwarta? Para nga maka bulig-bulig sa imo sining importante nga balaklod o kampyon nga programa. Pero anong natabo man,
Halos tanan nga mga lugar nga amo ang ginpatigayunan sang tagtaganay hatagay abi. Hindi lang nga ginatos kundi linibuya mo ang nagdagsa nga mga tawo. Action firing line. Bata tigulang estudyante man akong ginikanan, guardians nagdinugok. No? Hindi magwanta kag hindi tanan na hatagan. Oh. Tisang way pamasugdan ang tagtaganay. Damo sa nagkinilipay. Ha? Amo na, sino ba lang hindi gusto? Na kung ikaw ang estudyante sa elementarya, high school kag college, nga apektado sang krisis, presentar ka lang sang requirements kag ginapangita. Ang ginapangayo, pwede na magkabaton ka sang isa, tub-tub, 4,000 ka pesos. Action firing line. Pero sa unang nga adlaw sang hatagay, nagligad lamang nga Sabado sa Rasiling Tara. Ang proseso, hindi man tindihan. Damo sa nagpinamangkot nga amon na natabo man. Di kami kabalo kung di kami magkadto. Hindi kami kabalo kung pwede kami magkabatunda. Igo mo rahon mo kaksyon, wag sila blabutan eh. Action firing line. Daw pariho lang konserto mo, ang tao linibo. Anong tabo? DSWD. Daw damo naman sa hatagay ayuda nga amo ni Perming natabo. Ano, why gyapon dudla sa natabo nagligad nga taga-ayman. Why gid bay maplastar bla ang tagtagani. Tani antes gin schedule ang tagtaganay may mga gin plastar na kadaan nga proseso nga hindi magresulta sa disuganay, tikludanay, kag may singgitanay. Action firing line. Dari sa Negros Occidental, ginistorya ko paagi sa social media ang Provincial Social Welfare Development Officer nga si Ma'am Merle Garcia ug galing masako-sako siya kay mantiato siya sa may Metro Manila. Maging tambungan nga aktibidad sa Metro Manila. Pero silingya, nagahulat sila sang guidelines halin mismo sa DSWD Central Office na tikabay pa mangin serbe ng eleksyon. Hindi lang sa DSWD kundi sa iban pa mga hensya sa gobyerno ta antes si patuman ang ginasiling ayuda kag kayuhan sa publiko plastar anaya step by step o kung intuto ang proseso. Action firing line. Hindi kay nasigay para ano? Para ang balon sa ulihi nga way na sang dabo bang etsiburitsi? Okay man na tadi? Ugaling ang pagdagsa sang linibo ka mga tao, mapunggan nyo ni, mabasol nyo ang mga tao, no? Kay wala man sila ginambalan siguro kung ano ang ilang sa himuon, magluwas lang. Sa pagsugid kon din ang venue sang tagtaganay. Kag pagpabalo, kung ano dapat nga dalon. Dara lang, no? Pero way galipiho, akon mo diri sa Bacolod, ang taga Negros Occidental ang nagapuli gali sa iban nga banwa kag syudad, dire pinagdulhog sa Bacolod kay ari kanon tagtaganay di. Action firing line. Te kon taga banwa sa ginubaan ka. Mabiyahi ka kadtos Bacolod di gumurahon. Way ka ba galik baton, way ka pa malabutan bagod ban sa dabo-dabo sa nagalinya. Action firing line. Si Governor Lacson may reaksyon angot sini plus ang isa ni panugyan nga dapat kung tani ihatag kada banwa, kada syudad o kung pwede man kada distrito. Why na matabo kay nga waay sang coordination nga ginhimo sa local government units. Action firing line. Ang tagtaganay una natapos ng ligad nga Sabado. May sunod pa ni. Kay kada Sabado, mga 6 gid ni ka Sabado. Sip-isip ko ho, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kada Sabado, ang tagtaganay mga kaksyon, tiambal sa DSWD, plastar tamayo niya. Ma-coordinate kita sa LGU kung pwede. Action firing line. Mogi man na tadi mo. Sige lang balikan tani mga Action Plus pabati ta panugyan ni Governor Bong Lacson. Saylo kita sa balita lokal. Action firing line. Firing line. Ang pinaka-gintutukan nga balita sa lokal kag balita nga nagkuha atensyon sang publiko while sa iban kundi ang hindi kinaandan nga hitabo kag laka lamang nagkatabo. Action firing line. Ang ginhimo sang mag-live-in sa ila sinilapsag. Unang pagparty nila patay na, no? Ipalubong amo na diretso na mo, dapat palubong mo. So pagsuok sa panson sa sementeryo ang si Paul Torero, no? Nakibot kag natingala nga may nabatian siya nga pagibi sang bata
sa sulod sang pansyon nga ginusukan niya sa lapsag. Action firing line. Tiginusi sa nakitaan makaaksyon nga naghibi way sa iban kundi amo to mismong lapsag nga ginusuok ito sa pansyon. Ti ano ba lang pansyon? Pag suok mo na sang patay, ti siyempre saradaan mo na. Ngayon lang kay nabatian yung paghibi. Ang ginimo tiliwat ginbuksan ng pansyon, ginkuha ang lawas ng lapsag, kag gindala sa Rural Health Clinic, antes gindala sa Valladolid District Hospital. Action firing line. Firing line. Ang sino man makabati sa ning balita ni Makaksyon, mataas gigilay ni Bla, makabatsyag sang pagkuba-kuba sa dughan, kag makabatsyag mis kaluoy sa bata, kaluoy sang lapsag. Kag hindi gid malikawan, may ara gini magkabatsyag sang kainit sa ginikanan. Action firing line. Paya naging piho mo. Kung ba patay ba ito lapsag, palubong ng nilaya. Ang masagit kag masuwo nga balita, kay kainas ang aga, gin-report mga kaaksyon sang taga Valladolid Hospital, kag gin pala hibalo man ang ato sa nga PNP, nga napatay ang ining lapsag ni. Ha? Way pa gin palayag ko nanong ginhalinan, pero ang balita ginbawian sa nga buhi, kay bangod ti siguro pigaw ang sitwasyon sang yasading panglawason. Ang PNP kag DSWD sa pulupad na amo nagtutok sa sading kaso ni, may salabton balagi ni kanan sa lapsag ni, ang si Paul Torrero nga nagsuok sang lawas sa lapsag sa pansyon. Kaya ano ba lang pwede nga mapanugyan sa mga eksperto sa sining sahi sang pagpati o kon problema sang mag-live-in o kon ginikanan. Action firing line. Kulang bala sa counseling, kulang sa hibalo. Ako kapati ko, yes. No? Kay bata nila tani to, gensure nila tani, may pulso ko may ginhawa pa, palubong nyo na yan. Action firing line. Ano pa ginibas sa nga balita mga ka-aksyon sa lokal? Ari, isa man kay importante nga balita, eleksyon sang liga sa mga konsihal sa kada probinsya sa bugos nga Pilipinas subong nga adlaw ginpatigayon. Diri kita maga-sentro iya sa Negros Occidental. Abi nyo may kontra. Action firing line. Ang presidente malanga posisyon ng ginabantayan pirmi mo. May kontra, may kasumpong. Action firing line. Aman ang ginapatihan sa kadamaan nga ano postanan. Ha? Pero ti may ara sang duha ka posisyon nga may ara sang ingkwan trohanay mga kakson. Ano nga posisyon? Ang kandidato sa pagka-presidente plus ang kandidato sa pagka-secretary general. Action firing line. Ang iban why na, no? Di mo niya dapat may kontra para nga matawag tang eleksyon kag hindi seleksyon. Action firing line. Kunway sang kontrati medyo solo seleksyon ang ipili lang magitudlo lang ikaw mo ne. Ang pamangkot sino ang nagkontrahanay bao ang sa pagka-presidente La Carlota City Councilor Julius Martin Asistio kontra niya Binalbagan Municipal Mayor Binalbagan Municipal Councilor Jerry o kon mas bantog sa tuwag nga si Bokbok Yulo. Action firing line. Ang resulta si Asistio, ang nakuha nga boto, Sus Maria Josep, 270. Si Yolo, 28 lamang. Action firing line. Sa Secretary General, ang nagkontrahan ay mag-aksyon Vergie Pastor, Councilor sa Escalante, kag Giovanni Boni Octavio. Ang resulta sa Pastor, 195. Si Octavio, 92. Action firing line. Siyempre, daog si Asistio, daog si Octavio. Kung mo bayaran na sang bag-o na pilian nga opisyal sang Philippine Councilors League Negros Occidental Chapter, anong panugyan sang amay sa probinsya nga si Governor Bong Lacson, ang PCL ni amo ning isa sa mga liga nga napaidalom sa Union of Local Authorities of the Philippines o kung ginatawag nga ULAP, no? Isa man sa may pinakadamo biyembro, no? Sa kada eleksyon damo sa nagaboto mga kaaksyon. Galing sa isa ka lugar, hindi man malikawan, nga may ara sang koalisyon o kung may ara sang pag-isa ang dalagko nga grupo politika. Action firing line. Alas 7:33 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa pagbalik ta mga kaaksyon. Unahon ko ni ang PCL election nga result kay damo ka pamangkot nyo
Sino Action Marlon da ang bag-o nga mga opisyal plus ang panugyan ni Governor Bong Lacson kabati preska ini, no? Hapon-hapon actually natapos ang ilan sa nga election sa El Fisher Hotel diri sa Bacolod City. Gani, standby, 7:33. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang Okay, sarawan tadi nga padala sa ila sa mga mensahe ko medyo damo na sabay sang live stream mga kaaksyon. Okay, dali kita. Sige. I-off tadi na yung ato sa nga kono kay base maglobat kita kay daw galobat na kita. Alright, sige. Dali kita sa live stream. Okay, si si Kuano, si Marilo Beltran, Kabento, good evening, Action Marlon, salamat kay Jim Vercalad. Mayong gabi, pa shout out lang kami di sa Kabankalan Salong family. Kalad, nagapamati gid kami permisa inyo. Salamat. Si Conde Laparan, good evening, Tamyo ko, family Laparan, Labanyego, Torbela, kag Isparisya, ang katamyaw Conde Laparan, sa Pandanong DSB. Arama si Manjo Arnejo. Okay. Tuto Tatan, good evening, Axel Moore. God bless. Jonalyn Ninyal de Crepito, good evening. Tamiya ko lang kay RR Joy, Johnny Julius, Celeste John Dexter, Kit Macariola, Edgar Cepeda, Karen Guzman, Lager de Quilla, Adlaw ka monitor, salamat gid. Arama si Ana Sinoro, salamat, thank you. Abi Montorio Tauson, good evening. Pa shout out. Ziz Morian from Bayawan City, Oriental. Okay. Ruby Martinez, good evening, Action Marlon. Leong ko tamyawa. Sa ako sa nagabana si Efren Martinez. Okay. Nagabonitor sa Handomanan. Salamat Jovi Munares, Araman Gabonitor. Jonggi Balasabas Morenyo. Happy 53rd anniversary sa Action Radio Bacolod. More power to your program. God bless. Listening from Tanawan, Kabankalan City. Melvin Piña Fiel. Okay. Imbong New Campo Gabonitor sa Maaw Bago City. Lelibeth Gotira. Good evening, watching live. Eileen Flores. Okay. Jok Mod Nicer. Zednok. Okay. Mayang kami. Maria Lia Marabailes Banaglorioso. Ara sa Bacolod South. Camilla Barangay Tangob. Rhea May Ladio. Okay. Jonello Conyendo, good evening, Action Mar. Live Escalante, Alicante, Bibagaluna. Robe Martinez. Tamiyaw ko akon ba na si Efren? Okay. Kagsako na po si Alea Alvarez, gamonitor sa Handomaran. Emilia Hiponia, sakto Action Marlon, insakto Gid Plasco. Oh, sa 2022 na ginaw. Sige. Carolina Encarnado. Correct gid, Action Marlon. Oh, correct pa. Tigya. Ray Alice. Correct, 1967 ko natawo. 55 na ko, subong 2022. Okay, correct, I know. Emilia Hiponia. Good evening, Action Marlon. Salamat gid. Thank you. Sige. Bebe. Jovin Oro. Good evening, Action Marlon. Live kami galantaw si Imo. Tamyaw kay Wing Kagdodong sa Hermelinda Homes, Pansilingan. Salamat, gid. Carolina Encarnado. Ginad ko ang edad ko sa year nga ginbunag ko. Wow, 2022, gid. Damo gid no? Daw maligaw man tano sang istorya sa 2022, no? Sige. Mangita ta na son iban pagdating istorya. Tada nga lingaw-lingaw. Romel Imolaga. Mayong gabi ay Action Marlon, gabonitor from Valladolid. Mayong gabi lang da kay Nene Imelda Anaklito. Taga-irigasyon, Alianza Bago City. Okay, Nina Litoy, good evening, Action Marlon, God bless. Okay. Lorna Pacto, good evening, sir. Yes, 2022. Okay. Reynaldo Perasol, good evening, Action Marlon. Sakto na dula ang pork barrel. Pero ang involved kag napamatbatan arag yapon sa pwesto kag naga-enjoy mga kabalan. Sila nasa sungak-sungak kag gadak-dahak. Ang ngalan na nga pork barrel gindula nila ginislan na ngalan.
gobyerno pa sa Pilipinas. Sos. Mayong gabi, Kim Poyolo, always nga pabati action. Okay. Barket Tribe, barama si Rinaldo Perasol. Saludo ako sa komento mo, Action Marlon, Party Edukasyon. Oh. Salamat Reynaldo Perasol. Runilo, Niniel, amo ng problema sa government sa Pilipinas kay ang ara sa hindi man tanan pero kalabanan gid nga matag gobyerno hasta lagi niya sa hambal bla ang ila sa mga plano pero kung sa implementation proper daw ay ho. Robe Martinez, mayong gabi liyog ko tamyaw sa akon bana kagapo gatadaaw sa imo sa TV ga monitor sila sa imo salamat gid. Okay, thank you for watching. Siren Anaklito Senior. Mayang gabi Action Marlon, ga pamati gid sa si Nathan kag si Bongbong diri sa Barangay Balabag, Lacarlota City, samta nagaluto kanding. Baw, anong luto kanding da? Siguro kalderitas gina mo, no? Barket Tribe, mayong gabi Kim Poyolo, Norbing Galicia kag Gianna Galicia, always pamati action. Barket Tribe, salamat gid. Leia Younger Esquivel, good evening Action Marlon, monitor from Talisay City. Humalimin na mayong gabi, di danger na, ginpa-adapt niya na lang tani sa akon, matagaan ko pa good life, gani man, no? Siling ko gani, kung nabuhi to be, ako ya tawgon, kag ito ya ang bata ya nga anghel, kag buinas gid. Man, samta nagadako, siya nagadako, ina nga istorya, mabalaan niya na sa ulihi mo, no? Kako sugiran na siya, pwede gina iya ma-share nga experience siya. May kung magisulod ka niya mas pansyon, naghibi ka, kay buhi gali ka, ugaling kay manti napatay, no? Marivic Villarante, good evening Action Marlon. Okay. Arnold Villanueva, good evening Action Marlon. Monitor lang kami sa Mailong Bago, basi ko napatay to kay nasupay na kay abi nila wala na sa kabuhi. Kaluoy man sa bata, posible man, no? Nasupay kag ibasi kung pagsulod sa pansyon to bala, hindi sa makaginhawa bala, no? Kadag abotong isa sa mga gintunaan nga pag-abot sa ospital, naglala ang sitwasyon niya, bao. Live watching from Barangay Kabog, Action Marlon, salamat kid. Idilaos, good evening. Ari lang kami ni Nana Isabel, okay. Roth Casiano, good evening Kakson, pa-shout out sa family Guansing, kag sa family Casiano, God bless. Sis Raymondo, good evening Aksomar, watching from Bago City, kinatamiw ko lang, tatlo ko kabata nga ara sa baryo Maaw, nga si Rondron Raymondo, kag Rosemary Raymondo, kag JM Raymondo. I miss you, mga langga ko, Roses ko Titob Raymondo. Ni, naga-obra sa Bago City, permigid lantaw sang live sa action. Okay. Rolil Yola Ordonio, love watching from Isabela. Thank you. Ana sinuro only in the Philippines. Yeah, sa munang only in the Philippines kid abilidad na sa gobyerno ta. Jojo Aloro Esparagosa watching from Paranaque, BF Homes. Thank you. Pabalik tanong kayo gaya kay pabati ko ang ilawagon kung sino mga napilian nga PCL officials. Plus ang istoryas bata sa Pulo Pandan nga lapsag nga ginlubong buhi pagali sa pansyon. Thank you. Balik tanong kayo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog
ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports, Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa senta ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinenuhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog
daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani, ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop, dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow!
magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani, ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop, dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapo sang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. 4 ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC. Ang local government kon na DILG, isa ini sa mga nagtingwa kag nagpatigayon nga mangin madinalagon inigin hiwat nga eleksyon sa Philippine Councilors League diri sa Negros Occidental, no? Ang report kada batunta nationwide ni siya, simultaneous ning dungan nga pagpatigayon sa eleksyon sa grupo ini sa mga konsihal sa kada probinsya mga kaksyon. Damo-damo pila bala mga konsihal naton, no? Diri sa pungsod sang Pilipinas. Di bala tuman kadamo sa isa ka highly urbanized nga syudad, pero sa Bacolod City 12 ang mga konsihal. No, sa Component City 10 ang mga konsihales. Sa munisipalidad pila 8 ang mga konsihales. Ti pila bala ang mga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental. Sa isa ka hotel diri sa Bacolod mga kaksyon, na tapos gid man sa mga hapon, no, na alabutan ka si Sidmon kung di ka magsala.
no, ang pagtapos ring eleksyon man eleksyon may butuhay ngagin patigayon. Ang datos ang DILG ngagin pagwa subong hapon nagasiling. Ngayon yung mga nagdanaog nga mga PCL officials mag-survey ini sila 2022 tubtob 2025, no, nga kalawigon kon termino. Action firing line. Out of 334 ka mga miyembro sa Philippine Councilors League, 301, no, ang nakigbahin sa eleksyon kaina. Ang posisyon nga ginpapilian may ara sang presidente. Ang presidente may kontra. Ang nagikwentrohanay La Carlota City Councilor Julius Martin Asistio. Ang kontra niya is Binalbagan Municipal Councilor Jerry Bokbok Yolo. Ang resulta, nakuha nga boto ni Asistio 270 samtang 28 sa Kayolo. Sudaog si Asistio. Ang Secretary General may kontraban, no? Virgie Pastor sa Escalante City, ang kontra niya Jody Bone Octavio. Ang boto ni Pastor 193 kay Octavio 92. Sudaog si Virgie Pastor. Ang iban nga mga posisyon maka-action ang oppose o kunway sang kontra. So automatic daog sila bisan isa lang kaboto ang inasari nga nakuha. Action firing line. Sinong Vice President? Si Silay City Councilor Ryan Gamboa. Si Gamboa, amo na sa nagserbi, presidente sa ng PCL since 2019, 2022 nga termino. So ginbuslan siya, ginatag yung posisyon sa kay Asistio, kag nanaog siya bilang Vice President. Ang Treasurer, Richard Hauhoko sang Tuboso, former Mayor man sa Banwa sang Tuboso. Auditor Janet Villafranca, Himamaylan City. Ang Public Relation Officer Roland Albert Militon sang Talisay City. Ang Provincial Federation Directors Victor Michael Havillana sang Bago City. Philip Gerald Maisog sang San Carlos City. Aurelio Garita III Pontevedra. Jason Topas Hinubaan. Vicente Perez Kawayan. Bobby Barrido Sr. sang Manapla. Micaela Socorro Escalante sang Manapla, kag Ray Cordero sang Cabancalan City. Action firing line. Firing line. Ti ang mensahe ni Councilor Asistio kaina pamulong-pulong itagaan sa gayon nga magkahatag sa mensahe right after sang election, no, ti ang balyagin pasalamatan niya ang bilog nga PCL members nga naghatag sa iyasang suporta. Gipasalamatan niya man ang former president nga si Ryan Gamboa, kag ginpasalig niya nga kung ano man ang ginupisahan, no, nga mga programa, mga plano sang anay presidente nga si Councilor Gamboa padayon niya sa liga. Action firing line. Anong mensahe ni Governor Bong Lacson sa mga bag-o nga PCL officials? I understand it will be Councilor Asistio of La Carlota. Of course, as president, you have to put the interest of your fellow councilors, no? Here in Negros Occidental, encourage your members to work hard for their respective LGUs. And I'm also expecting cooperation from the PCL, no? Together with the provincial government. Una sa balita, una sa aksyon. Amarang simple lamang nga panugyan ni Governor Bong Lacson. Hulaton tadi, no? Hulaton tadi ang sabahin naman sang ABC, Association of Barangay Captains sa Kunliga na mga barangay, kag sabahin sang sanggo niyang kabataan nga grupo. Galing kabati laban-laban, ma-postpone ang December 5, 2022 nga eleksyon sa SK barangay, kag ang posibilidad nga pagpatagayon sini sunod pa nga bulan sang 2023 na mga isa pa katuig ang ato sini hulaton kon maaprobahan kag mangin isa to kasuguan atong hagna nga gin-file sa bahin sang Kamara. Action
Action firing line. Wagid man sang singke dere nga engkwentrohanay. Sa bahin sang Negros Occidental kamate sa Silintra, may-ari ni sila nga koalisyon, ginasiling gani nga ang United Negros Alliance kag Love Negros ang nag-isa na gid. Kag ang ila siling nga ngalan, gin isa, ang tawag Uni Love. Action firing line. Love na iya nga L-O-V-E. Daw ka tahom kag kampiyon mamabatian, di ba? Action firing line. Firing line. 3 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. Damo sang kahulat sang saring balita sa iluhan ko. Ang balita sa Pulupandan mga kaaksyon. Ang mga balita nga permi naton mabatian ano gani patay, gintiro, ginbuno, nabungguan, na aksidente sa salakyan, kag na aksidente ang ginamaniho nga salakyan. Di ba mo na permi ang mabatian ta, plus dugang ta na away sang pila ka mga politiko, isyuhanay sa mga talatapan sang gobyerno. Alos alaw-adlaw, ara gina nga balita permi, mabatian naton. Action firing line. Firing line. Hindi gid manula inasahi nga mga balita mga kaaksyon. Pero ini nga sahi sang mga balita kung kaysa nagakasapawan man sang balita nga kisalang naton mabatian. Kag sa nasiling ko kaina, makakuha sang atensyon sang publiko. Action firing line. Kung ang balita nagasiling nga ang patay nabuhi, inapiho, damo gid sang matingala kag mamangkot kun bala, ina tutuod nga natabo. Action Radio. O kung base, huring-huring man lang. Kung mag-headline ko nga patay ginlubong sa pansyon apang nabuhi, di bala makakilibot ina nga balita. Action Radio. Di bala makibot ka. Di bala tuod to, unanong pastada. Pero ang balita nga nagtugas ang damo nga panabangkotanon, amo ding natabo sa banwa sang Pulupandan. Isa lamang ka simple kag magamay nga munisipalidad ang Pulupandan mo diri sa Negros Occidental. May ara sang mag-live-in hoben ang edad mga 20 hon pa lang tong 20 plus pa lang ang idaron. Ang asawa nagbusong pero ginapatihan nga pa lamang sa ginatuwag nga premature nga stage. But sa lingon way pa balabot lang siyam kabulan nga barang dapat kalawigon sang binulan antes ibunag. Kay kung magsobra naman sa siyam kaaksyon, mabutang man sa peligro kung delikado ang lapsag. Action firing line. Iban gani ginatuwag sa na gina-induce para lang nga mapagwa ang bata. So siyam kabulan, amo nang dapat kalubigon. Dapat ibunag. Ang iban nga hindi manabutan siyam kabulan, siyam kabulan, ginatawag nga premature. Pero ni tanan ara gid sa siyam bulan, di ba? Damo tani baluan nga bisan 7 o kon 8 lang bulan. Pero okay man ang kaimtangan. Action firing line. Nabuhi man kag natingwaan man. Gamangin maayo ang panglawason. Pero sa siring kaso ni sa banwasang Pulupandan, ang report nagasiling nga ang pagpati sang mag-live-in nga patay na ang ginbunag nilang lapsag. Isa ini ka lalaki. Lalaki. Pagpati nilang patay, way naging panugay pa kay manti base kung ano pa ang matabo sa ulihi na. Hindi man pwede nga pabayaan. Hindi man pwede nga pawalaan na lang sila mag-live-in kundi dapat gid nga ipalubong sa sementeryo, di ba? Hindi ko lang galing mapiho bla kon kay nagtingwa kita tanik kaina nga makapangita bla sang pwede nga maka-explikar
nga may ihibalo, no? Kung bala ang lapsag nga pagbunag butan tabi napatay gid man. Ano nga mga dokumento, anong proseso nga dapat sundon, no? Antes ka tugutan nga malubong mo ina or anong plastada pwede mo idirektang ilabong sementeryo? Action Firing Line. Di ang sementeryo bisan public cemetery hindi bla mayara assign na da. Hindi ka makamatumato da palubong sa pansyon mga kakson. May agyan gid ta. May agyan gid kada. Amo nang ginatawag nga isa dira is sipol turero. Action Firing Line. So gandala sa public cemetery sang mag-live-in. Siyempre maagigid sa sipol turero sa nasilintara. Amo nang ginatawag ko sa English, pabala mo na sila ang sipol turero. Grave digger. Ha? Amo nang nag-asikaso sa paglubong. Ang lapsag, ginsunod sa pansyon. Nakaligad ang pila ka minutos mga kaaksyon atong sipol turero, ha? Nga nagsuok sang lawas sining ginpatihan sa mag-live-in nga patay na, nagsuok sa pansyon, nakabati sang hibi sang bata. Di way na sa nagpangduha-duha pa, sang nabatian niya paghibi sang bata, nagbutang spensar niya, nga lapsag to ang suok niya sa pansyon. Igo pagbukas liwat sang pansyon magakson, ang nagahibi to nabatian niya, amo gitong lapsag nga suok niya. Action Firing Line. So kinuha sang sipol turero, gindala una sa Rural Health Clinic, kag sang ulihi, gindala naman sa bahin sang Valladolid District Hospital. Kamati, amo na ang pinakamalapit nga District Hospital mo, ang Valladolid. Amo na sa pinakamalapit kay isa lang na sila ka distrito sang Banwa sang Pulupandan. Action Firing Line. So gintingwaan gid kun tani nga maluwas ang kabuhi sa lapsag ni. Kag kun nabuhi ti ako masiling ko yang wow. Makasiling ko siguro nga makabig ini nga isa ka anghel ining lapsag ni. Kag makabig boynas nga tinugas kalibutan ni. Sino bala ang magdahom-dahom man? Nga ang isa ka tawo nasunod na sa pansyon, ginkuha balik. Buhi pa o galing wagid mahingagaw ang kabuhi bangod sa wala pa ginpalayag nga rason. Action Firing Line. Ang Municipal Social Welfare and Development Office sang Pulupandan mga kaaksyon pagay sa kay Joy Salinas nagpatigayon sang investigasyon. Hunaton tani sunod nga adlaw ko nano ang resulta sang ila sininga investigation. Pamatian tam porson ni MSWDO Joy Salinas sang Pulupandan to our rural health unit to check the situation of the baby. So from there, nagin-try gid sang aton man nga mga medical staff to provide immediate medical care sa aton nga bata, and eventually the baby was referred to a tertiary hospital. So amo na siya. So as of now, we are still getting the details of the case, kung how it happened, ano ang pinakapuno sang sininga istorya. And as of now, sir, ang priority naton is to look into it nga kung ano man ang cause ni, mahatagan justice ang bata. At the same time, we are also looking into it nga ang other sibling is mahatagan sang proper care and love sang parents sang sining mga kabataan. We can extend help, financial help sa aton man nga family, no, sa immediate family ni sang sining nga bata nga miski papano mahatagan man sang decent nga burial ang ining baby. And also we are coordinating with our RHU and PNP, no, to look into this case kag kung ano pang pwede mabulig man sa parents, like counseling or whatsoever kung need gid na ang ina nga program para sa ila. Action Firing Line. Ang pamangkot di ang mag-live-in may salabton bala o kon wala. Hindi man pwede nga why diri sang may manabat. Kaya kung usuyon tang istorya, usuyon tagid ang balita makakson,
may ara gini sa nakakomentar sang kabaltahan. Tikon PNP ang pahambalon ang kaso nga laban-laban at tubangon sang mag-live-in. Amo ang ginatawag nga infanticide. No? Pagpatay sa lapsag, infanticide ang kaso sila mag-aksyon. Pero depende pa ni sa dalagan sang investigasyon kamati. Yan tong nagbunag nga iloy, ara pa naga pahuway-huway ka nagapaayo pa sang lain niya man ginbatyag no? Ara pa siya sa hospital. Depende na kung ano ang pwedeng mapatag sining mag-live-in ni. No? Kung bala may pagpabaya nga nahimo sila akon why? Ang PNP una na nga nag-usisa sa kaso. Ang CSWDO sang Banwa nag-usisa naman. Action Firing Line. Ibalaon tani buwas aber mangita kita sang kabay pa nga makakita kita sang iban nga maistoryata kag maka-explain na dugang kung ano pa nanawa nila sa siring kaso mga kaksyon. Action Firing Line. Ang ining mapahindala sa aton sa kaalwan sang panyaw. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung na ato sila mga nagbonitor sa live stream ta, si Jen S. Oasis Sir. Good evening, Aksyon Marlon. O, salamat kid. Jolo Alorois Paragusa, watching from Paranaque BF Homes. Okay, salamat kida. Virgie Olpenda, Aksumba, ari kami sa Myceline Homes. Jen S. Oasis Sir, salamat kid. Christine Menyes Villalobos, Elizabeth Gambala, God bless everyone. Joel Vansenia, okay. Lucy Carmona, good evening, Aksyon Marlon, salamat kid. Ray Flores Paryoga, Hambalya, amogid na ang budlay, Aksyon Marlon, kay wala gid sang saksi kung ano gid ang matutuod na natabo sa lapsag kag makaluluoy ang ginsapit sang lapsag. Animan? Oo. Thank you. Sige mabalik tayo guys. Standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow!
Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo Gidmani ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapo sang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop Ka, Daog Ka Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Dakop Ka, Daog
ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow!
Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa Philippine Standard Time. Pamati ang taraman ang mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Kaya man ang ginasiling nga basi kung mangin matuod ni ang ginahambal lang super maskara. There is Bacolod. Ang mga nagaplano nga magpa-booking sa pila sa ka mga magpa-book sa pila sa ka mga hotel. There sa Bacolod, oy amat-amat na kamo kay way pa mag-abot ang bulan sa Oktubre ho. Ang mga hotel rooms Bacolod, malapit na mag-full capacity hangot sa preparasyon sa Maskara 2022. Action Firing Line. Naghambal sa niti si Bacolod City Mayor Albi Benitez. Plus, ang dugang nga biyahe sa mga fast craft ipangabay ni Mayor Albi para man sa Maskara. Baw, no? Nagligad nga Sabado, damo sa mga nagtimbre sa akon. Kundi, why kami dis Bacolod? Damo sa nagtimbre sa ako, nagliga nga Sabado lang ang highlight sa festival. Grabe ko nung tao sa NGC mo. Action Firing Line. Di ko na magwantang ka na mo sa tao sa NGC mo. Hindi pa na maskara, Ram Festival pala na makaksyon. Tini maskara ni sa Malabuton nga bulan sa Oktubre ho. Ginapaabot man nga magadag sa hindi lamang Bacolod ng Kanigrosanon, kundi mga pangayaw labi na mga artista. Action Radio City Hall Report. Detalye sang sining balita ipabati sa atong dulong na sa aton ni Action Dale sa Lazar. Action Dale, mayong gabi, please come in. Action Mar, lapit na lang mag full capacity ang mga tourism accommodation diri sa mga syudad sa Bacolod. Pila ka semana ang nabilin. Hantas ang Super Mascara 2022 sa October 1 until 23, 2022 Action Mardon. Kung naglagaw ikaw sa isa ka festival dito sa Puso Pilipinas, so kinahanglan Action Mardon na dapat may agad sang tiniran, especially kung wala ikaw sang mga himata, paryente o kung kakilala. So ako yung Ricky Bacolod Mayor Albi Benitez, actually ang Bacolod City may aragid lamang sang 3,500 ka mga hotel rooms. Laki pa di Action Mar ang mga inns kag ibang tagid mga tourism accommodation. So far according siyang yasning pananaw, base ang mga tourism accommodation sa may syudad sang Bago, syudad sang Talisay, kag kaipi nga mga lugar, Action Marlon, ginapabot niya nga base ang ibang mga turista dito na bala makapabook no sa sini nga mga location since amat-amat na nga nagakapuno ang mga hotel bookings as early as August 2022. So, ginpahag din di Bacolod Mayor Albi Benitez, may iba ng syudad, may mga guest Action Mar nga nag-confirm na sa ila sining attendance guest bala ka LGU, rason nga ti ang Bacolod City nagapagita man na sang mga location nga posible matiniran man na sining mga guests nga nag-confirm nga magabisita man sa Bacolod City para sa Maskara Festival. Kaya ang plano nila sa mga syudad gintunga sa tatlo ka mga events no ining Maskara 2022 nga sa first week sa October dira patigayon no na ang mga sport events amo sing tawag Maskara Olympics. Sa second week patigayon non ang mga convention ang trade fair, and then sa ikatatlong semana
amo ni siya ang mga cultural events kag entertainment o kon ang highlight gid sang sini nga festival. So public RB Benitez ang purpose nga agitunga nila sa tatlo ka events ang kahimatan para at least maplano na sa mga turista kung diin sila nga adlaw kag kung ano maluyag nila nga masaksihan kung mahilig ka sa sports first week ikaw. Kung mahilig sa mga cultural, mga entertainment, so highlights sa third week. Ano naman ang second week for trade, fairs, and convention. So according diri kay Mayor Benitez, lakip diri siya sining ipangabay, especially sa mga ferry operators, sa mga fast craft operator, magkita ay sila according sa iyan ni Mayor Benitez, kung magkita ay sa ni Frank Carbon, pangabayo ni Action Marlon nga dugangan ang trip, no? Sa mga fast craft, especially Iloilo, Bacolod City, nga biyahe para at least kay gina-expect niya nga damo sa mga turista from Panay Island ang mag-witness man sang Mascara Festival sa bulan sang October Action Marlon. Kaya ang target rin sa syudad, tiyan mo na siya ang 200,000 nga mga turista, local man or international sa duration sa Mascara Festival sa October 1 to 23 at 2022. So according sa Yati, amo na kung taas gani ang demand, nagasaka man ang presyo sa mga tourism accommodation, amo na sa Action Marlon ang law of demand and supply, especially nga kung lapit na mga events, kung hindi kayo nga magpabook, nagasaka man ang presyo sini. Haritingog ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Kaya mo, kami gani kapangita na sa mga kwarto for some of our guests nga sige pa inform sa amon nga maabot sa Mascara. So sa hotel daw lapit na sila full capacity. In fact, pangita na kami sa mga Airbnb who would be offering their units for rent. Officially, we have 3,500 rooms. No? There is a city of Bacolod. So, I'm sure malaptan na nisa sa Talisay, sa Bago, sa mga ibang mga areas na may mga accommodations. So, expected na ganun. Expected. And I think while lang makita na kami ni Mr. Frank Carbon, we'll probably ask him kung pwede dugangan ang iyang ferry services. Alin Iloilo, pakadto sa Bacolod. Kaya we're expecting a lot of visitors. Pero kamusta ang prices ng bookings, ng accommodation, Mayor? May increase na dako? Nabatihan ko lang kagina, daw ka-increase na sila. So anong ma-advise mo sa mga hotel staff? Well, amo gina, no? I think kung magsaka ang demand, gasaka man ang ilang rates sa mga hotel. So, that's why I was sureon ko si Mr. Frank Carbon. So ang atong ferry service alin Iloilo kag Bacolod madugangan. Mar nabatian na si Bacolod Mayor Albi Benitez. Kung madumduman mo ang Bacolod City, meron siya sang ordinansa nga nagaset sang highlight every fourth Sunday of the month sang Oktubre. Amo siya sa tong in-offer ni Bacolod Councilor M. Ang nga sadto nag-share no sang Committee on Tourism nga committee ba Action Marlon mo tabla nga gitunga sa tatlo ka event ang Mascara Festival para at least ang mga hilig sa amo nga butang dira sila maka-schedule kag makapangita man sa nasitag sa tagsak ka mga tinirana diri sa may syudad sang Bacolod. Sa iban nga balita sa City Hall last week no may pagsinapol ang mga city officials diri sa may Western Visayas kag napilian bilang chairman sa Regional Development Council o na RDC for Western Visayas si Mayor Benitez. Sanggin mention, sanggin pamangkot kung bala ang mga priority si Action Marlon bilang RDC chair diri sa may Western Visayas, additional work para sa alkalde sa Bacolod City. So according sa iya, si amo ni luyag mo niya nga makuman no kag madayon ang pagpatuman sang Paday, Guimaras, Negros Bridge Action Marlon kati bilang RDC chair according sa iya, amo ni ang sining monitoron nga mapatuman diri sa may Region 6 Action Marlon. Kung dumanting RDC amo siyang highest planning kag policy making body sa region kag nagasurvey man bilang counterpart sang NEDA o National Economic and Development Authority
board sa sub-national level. Haring malipot na palayag ni Bacolod Mayor Albi Benitez ang siya nga bago nga posisyon bilang RDC chair dito sa may Western Visayas. Of course, no? I-prioritize sa mga big ticket items nga himuon di sa region, and isa sa mga glaring big ticket project nga aton nga ginahandom is of course ang bridge Halin Panay Pacadto Negros. So tutukan tagid na kag bantayan tagid nga mahuman. Action Marlon, liwat pinapatyan ng tingog ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Kaya na nagpadulo man kita sa Bacolod Government Center o saon kung ano pinaka-latest regarding ning financial assistance ng DSWD. Pero wala anay nagpa-interview Action Mar si Madam Pasitatero, ang head ng DSSD Bacolod. Since ngati, according siya, wala gid man sila sang mayor nga papel o kung obligasyon sining pagpili sining mga benepisyaryo, no, sining financial assistance para sa mga pigado ng mga pamilya. Actually ginawala subong ni Ma'am Tero ang detalye sa DSWD National since may mga pronouncement si DSWD Secretary Erwin Tulfo ay ipagi sa local government unit ang pagpanagtag sang sining ayuda Action Marlon. So hulatan ni Ma'am Tero ang mga guidelines antes nga maghatag sang update Action Marlon since may mga viral nga video sa social media ining dinaguso no sa mga Bacolod noon kag migranse dira sa may Ayala Malls nagligad nga Sabado Action Marlon. So balantayan kung anong mangin proseso kag kundi patigayunod diri sa may syudad sa Bacolod. As to the data tigin referring to Ma'am Tero sa DSWD Region 6 since may nagawa ang report nga more than 500 ang nakabenepisyo so far sa day 1 sining pag-release ang pondo para sa mga indigent o kontigado nga mga estudyante Action Marlon. Adel, ang venue is Ayala Mall. Di ba? Sang Saturday. Ang report ka nabaton ko ang nagkadto to taga Bacolod kag lakip ng iban nga banwa ka syudad nagkadto mga to? Yes, Action Marlon. Bali so far, istagid lamang ang venue diri sa may Negros Occidental. Amo siya ang Ayala Malls, pero temo din mention kay Ina, El Historia, kay Ma'am Pasitatero, ngati so far, nga sininga papel Action Marlon, mag-assist gid lamang. Bali wala sila yung nagabaton sa mga application, wala sila sang nagapili sa mga benepisyaryo, kundi aras gihapon sa mga personnel sa DSWD Region 6, no, ang pag-usisa sa mga luyag mag-apply Action Marlon. Kumbaga sa bilog, no, bugos nga Negros Occidental, isa pa gid lamang so far ang venue temo tong Ayala mo si magluwas sa taga Bacolod, mayara sa mga nagradse man nga nagtinguha kag nagpila as early as Friday night Action Marlon dira sa may Ayala mo sa rason ngati nagdinaguso ang publiko bangod isa gid lamang ang location diri sa may bugos nga Negros Occidental. Salaman siya na, wala sang datos so far sa Ma'am Tero kung pila ang nakabaton sa Bacolod City sa unang Sabado nga tagtaganay sang sini nga ayuda Action Marlon since nati dako gid man kuntani ang bulig sining 1,000 to 4,000 nga financial assistance especially sa mga pigado nga mga pamilya nga may estudyante Action Marlon nga nag-eskwela from elementary to college te ugaling. Ang sistema amo ni siya ang gina-question since last week lang gin-announce ni Secretary Tulfo ining programa pagka first Saturday mga tudayon ang pagdinaguso. Actually, hindi lamang sumalan diri sa Bacolod City nagakatabo ang ining problema kundi lakip man sa iba na nga lugar. May nakita ko galing nga post sa Batanes Action Marlon kundi sa Bacolod King Negros na dinaguso. Dito sa area sa Batanes Ligwa, mas damo pa mga pulungkuan sang sa luyaga mag-avail sang sining ayuda no dito sa may area sang Luzon Action Marlon. Sige. Mga update, kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Correct kaya manggali ang natabo nga ang venue sang tagtaganay sang sining educational assistance sa mga estudyante nga pegado ang pamilya. Isa lang. Ayala Mall lang dire sa Bacolod. Amo tong kadamo sa mga nagpinamangkot nga mga residente nga para sila kwalipikado sila outside Bacolod kundi sila pwede magkadto, no?
Konbasihan talang ang ginpagwa nga anunsyo sang DSWD halin sila sa nga regional office, isa lagid ang venue, Ayala Mall gid lang. So, ang ginmention ko nagligad, kaya nakita nyo nga balita nga sa Negros Occidental, 587 ang naka-avail. Ang nakabaton mga kaaksyon, sa lakot na galito, Negros Occidental kag Bacolod na to. Action firing line. 587 linibo ang mga naglilinya mga kaaksyon. Wagid Wagid maayo maplastar why ma-organisa? Why ma-organize? Ti next nga payout dason nga tagtaganay sara silin tara ano minakasabado mo. Ti lang tawan yun ang pizza sa kalendaryo nyo. Ang first nga tagtaganay August 20 na liga nga Sabado. So ang sunod is 27, 3, 10, 17 kag 24. Lauman taning sa sunod nga Sabado, September 3, maplastar na ni. No? Hindi gid man siling way man tagapangita nga 100% nga maplastar, normal na nga may ara sang magaluntad nga problema. Pero hindi na dapat matabo ang naligay nga natabo sa naligad nga Agosto 20. Si Governor Bong Lacson gani, nagsiling mga kaaksyon, nagpanugyan siya. Kung pwede pa lang per LGU, per municipality, per city, or per district. There is aton, anom ang distrito, 7 kung elekipta ang lone district sa Bacolod. Action firing line. Kada district, kung pwede pa lang, nga per municipality or per city. Di ba? Coordinate ka mo sa LGU. Kay parang nga, hindi magginutok ang mga tao. Ang panugyan ni Governor Bong Lacson pamatian ta. It was not coordinated through the province. I understand the coordination was in Bacolod City to cover the whole of the Negros Occidental, which I think made it very difficult for the recipients. It's what I hear from the complaints about the recipients, asking why do they have to come all the way to Bacolod to receive this. This could have been done per LGU. If not, per district. So at least it's closer to them. The thing is, we have to learn from this experience. It's best, I think, is through the LGUs. Action firing line. Ano bala kabudlay kung taga San Carlos City, kagapuli, taga Hinubaan, kagapuli, kag para sa imo, kwalipikado ka, peras abi, guardian ikaw, ginikanan ka, kag may ara ka san 3 ka kabataan kay, makabaton hasta 3 kay estudyante mo, sa isa ka family, sa isa ka puluyan, no? Kwalipikado, elementary, high school, college, no? Kag balaan mo nga kwalipikado kabataan mo, taga San Carlos ka, taga Hinubaan ka. Bisan pa nga ibutang dako-dako ang makuha. Bangod 1,000, 2,000, mayara 3,000, kamera 4,000. Kung 3 na dabi sila, may mga kwalipikado dako-dako man. Pero lang tawa ba lang pagbiyahe mo? Halin San Carlos, halin Hinubaan, kadto ka sa Bacolod Mayo lang kung malakip ka sa listahanay nga makakuha. Pag abot mo ni abi, 1,000 galinya. Makakuha ka? Hindi. Action firing line. Kinalimitahan man mo. Hindi man taran-taran nga galinya na. Makakuha insigida. Amo na ang ato sa nga paabuton kay ang report kanawaton ta sa bansang nasyonal, ang DSWD kag DILG magapermahanay sang agreement o kon kasugtanan sa paghatag sang siningsahi sang ayuda. Kabay pa nga mangin plastado na kay importante man nga bulig pinansyal sa mga estudyante nga nagapangatubang kag apektado sang krisis. 1,000 dako-dako na sa ila, labi na gid kon college, up to 4,000 pesos mo. Dako na kuntad nga bulig. Pero why lang galing maplastar ang guidelines sa kon pagsulundan. Action firing line. Alas 8:46. Action Radio Philippines Standard Time. Ini nga bakahin dala sa aton sa kaluan sa Evergreen Herbal Capsule. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Alpa Boss Santa, kaya manti, Buwas Martes, ma-action hotline kita basta Martes. No? Alas 8 hasta alas 9:30, buwas sa aga, mga ka-action. 8:47 Action Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Sa live stream, okay. Jovi Berdin, good evening sa Marlon. Salamat kid. Liberty Binitin Ubaldo, good evening. Ide Blaza, mayong gabi si Muda. Teresa Katunina, okay. Daniel Albay, good evening sir. Great ko lang family Albay sa Lagranha 19 Boys. Chon In lang kami, Barangay Filesa, Bacolod City sa family Alcantara. Thank you. Salamat kid. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang Dakop Ka, Daog Ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang pinaya kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang Dakop Ka, Daog Ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex. Pagpangalagad, talalupang doon kag medyo makatugas ang kahangawa ng balita. Kay ang DOH sa Department of Health subong labang Lunes nag-anunsyo nga may ara sa ika-4 na nung confirmed case sang sining monkeypox diri sa Pilipinas. Ang close contact niya siri 14 gid ka mga tawo. Action Firing Line. Isa ini ka 25 anyos nga lalaki waay sang travel history. Bot sa lingon waay kadto sa iban nga nasyon, sa iban nga pungsod. Hindi pareho sang case number 1, 2, kag 3 nga may travel history iya sa iban nga lugar nga kumpirmado may kaso man sang monkeypox. Action Firing Line. Although kung may ara kita sang ideya kundi hindi nga lugar, di nag-star ining tawon eh. Pero ang protocol sa nga DOH nagasiling at hindi pwede maanunsyo, hindi pwede mapabalos publiko ang lugar nga ginaistaran sang naga-positibo sa monkeypox. Agad to nga siguro hindi makatuga sang pagkaalarma sang pumuluyo sa sinang lugar na magluwas lamang sa edad, sa kung may travel history, kag pila ang mga close contact city. Si Governor Bong Lacson may ara sang palayag no angot sa sining although nga kaina may ideya man si Gov Lacson kung angot sa report kun diin na ga star kag kung anong trabaho sa sining ika-4 nga nagpositibo sa monkeypox. Ariyo si Governor Bong Lacson. I don't want to say we're prepared because it's like we're expecting it, no? So we're hoping that it won't happen, but just the same, the protocol is the same as that of COVID. During its incubation period, you are not transmissible, no? You cannot affect others, no? So it's only when the rashes come out, and of course, if we see that, then of course we keep a distant person and we isolate the said person. I'm just really hoping that it does not happen here in Negros, but we just have to be vigilant. I think ang itsura sang monkeypox doon laing gidya. It looks different to me, no, from the pictures that I've seen. Action Firing Line. August 22, 2022 nga edisyon sa Action na Firing Line. Magatakop naman temporaryo. Ako naman, Action Marlon Henuia. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.